Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bugos nga isla sa Negros, agit paidalom sa Tropical Storm Signal number 1. May mga sakayan pati ng mga pasahero nga na-stranded sa puerto. Bangod suspendido ang biyahe sa tanan nga mga sakayan sa bugos nga isla. May report si Nico Delfin. Nakabiyahe pa kainas ang aga ang isa ka fast craft vessel halin Bacolod pa Iloilo. Pero las 11 sang aga, wala naging tugutan sang Philippine Coast Guard Bacolod ang biyahe sang tanan nga passenger vessel nga nagabiyahe Bacolod Iloilo Dumangas vice versa sang ginpaidalom sang Pag-asa ang bilog nga isa sang Negros sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sunod kay Chief Petty Officer Louis Campaner, commander sang PCG Bradco Substation, ila naging panugyan sa mga tagdumlahan sang shipping lines nga makigangot sa ila agod matugutan ang mga passenger vessel nga makapangita gilayon sang shelter. Marco di apat, masing matik-shelter may malen na sila. Aton nga sila mga rolling cargos, 22. Aton nga pasero ga pinuli tanan. Nauna na ginsuspend sang Coast Guard ang biyahe sa mga sakayan nga nagabiyahe padulong Cebu sa port sang Escalante, Sagay kag San Carlos City, bangod man ginpaidalom sa signal number 1 ang Cebu tugas ang Bagyo Odette. Sa Negros Oriental, ginsuspend man sang Coast Guard ang biyahe sa mga sakayan padulong Cebu kag Zamboanga del Norte. So ang aton deployable response team natin sir naka-prepare naman ang aton mga floating asset like aluminum boats and rubber boats natin sir. Naka-standby naman sir for deployment. May araman kita sir nga mga Philippine Coast Guard auxiliary, mga natin sir volunteers nga naka-standby man sir. Just in case nga may mga floodings. Ang Negros Occidental ang isa sa mga probinsya nga gindala sa storm surge warning. Ginapaabot nga yara sa isa tubtub 2 ka metros ang kataason sang storm surge sa baybayon sang probinsya. Gani wala na ginpahanugutan ang anuman nga sahi sang sakayan nga makabiyahe sa baybayon. Nico Delfin para sa DGCast Negros.